Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining oras mga kaaksyon. Lunes kita karon diri sa aton sining pagpangalagad ika 23 na sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay. Tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagpangalagad diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Oks lang kita sa sining mga inoras. Kabayontang oks lang kita kag kon yara lang kamo sa inyo sining puluyan. Okay gid, pero kung may kalagtuan kamo kag hindi mapaiway sa sining adlaw, tandaan talang mga health protocol ta para hindi gid kita masablagan sa nga duman sining COVID-19. Bawperte ang face mask kag face shield ang unahon tagid paminsar plus ang social distancing mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta yang ato sini nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag kalakip man sa Oriental side. Nagapaabot kami sang pagpangamusta sa inyo sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon na BBB. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Kalakip man mga kaaksyon ang atong sining nga mga kaaksyon sa pila ka mga probinsya like sa Guimaras, sa Aklan, sa Capiz, Antique, sa Iloilo, Iloilo City. Nagapalabot kami sa pagpangamusta sa inyo. Kag ti karon nga adlaw mga kaaksyon sa liadahon tang mga balita nga natipon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, larga na kita gilayon kay may mga importante pa kitang hilikoton diri sa aton sini nga pagpangalagad sa kinahanglan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan? Sa Kapitolyo Provincial mangingkawpod ta si Aksyon na Marlon Hinovia ini may kangtanan sa Sopa ni Gob Lacson. Mag-highlight sa achievements sa probinsya sa COVID-19 response. Kalakip man ang Department of Health o DOH nagtugot na sa Negros Occidental nga makapabakuna sa A4 category. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar ini may kangtanan sa palayag ni Councilor Dindo Ramos magapatigayon sang committee conference sa bagong pulisa sang LTO sa Biyernes nga adlaw. Kalakip man sa BCPO naton nga balita maki-update ta kay Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay di may kangtanan sa paglutang sa negosyante Bladiraho sa Libertad na talana nga operahan personal o kon negosyo ning ginalantahos ang Police Station 6 nga motibo sa paglutang sa biktima. Nagaisahan no lang tong biktima no pero tiway may baluan kung isagid man siya kay paglutang niya sini isa man lang katero actually igo sang biktima nagpalagyo ini siya may nagahulat nga motorsiklo sa unhan amoning ginsakyan sang suspect. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office balita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa tatlong nagpangawat sa isa ka ano ni siya? Tatlong nangawat bala. Hindi tama check sini no kung ano ini. Pasakaan sang kaso sa DSB mga kaaksyon. Kag duhang NPA nga napatay sa Silay encounter wala pa ma-claim as of this broadcast time. Daw may ara nga panindugan ang katapo sang NPA hibalaon ta nabi karon kay Aksyon Alvin Graba ang ining panindugan sang NPA nga pagkapatay sang duwa ining babae kag lalaki, ining babae tagaligas pi albay gali ni siya, pero ang lalaki certain pabling pa sa gyapon, wala pa sang identity. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, Labor Representative sa RTWPB, igadoso ang pag-akto angot sa aumento sang sweldo sang mga mamumugon sa Rion Sai sa ilang meeting na natalana sa palabuton nga Webes. Kag kalakip man mga kaaksyon sa patrol nga balita pamilya ni Ronel Bantige nga nagpangabay sa Police Station 7 taga-hustisya ang kamatayon sang ilang utod. Kag Maritime Police sa Bacolod kag probinsya na bakunahan na. Samtang sa ato sini nagapanguna man nga balita sa syudad sang Cadiz, 24 anyos nga lalaki, street level individual ho o kon LSI, arestado sa drug by bust operation sang kapulisan.
Samtang sa balita, National Economic Comeback sang Pilipinas ginapreparahan na kag COVID-19 surge sa Metro Manila naghinay. Ining pagdagsabla sang COVID-19 pero si Senator Lito Lapid among pinaka-latest nga nag-positive sa COVID-19. Kag kalidad sang indelible ink sa 2022 election ginpasiguro sang Commission on Election. Aksyon Rex Cantong kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines karon lang dugay-dugay mahinang kalaban. Sige sa mga ka-aksyon ta, i-like lang kag i-share ang aton sining program parang ibandera makakita man kag magkabati man ko na nung mga balita nga nagluluntad diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Sa mga ka-aksyon ta, ngayara na sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag kalakip man na mga ka-aksyon baya Aksyon no Radyo Bacolod sa YouTubers naton. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta si Senator Manny Pacquiao pagkatapos nga naluto sa kay ugas kahapon sa ila sining sambua sa boxing. Bauti sige lang amo gina insakto ng production sa iban nga dapat mag-focus na lang si Manny Pacquiao sa mga trabaho yadre sa pungsod Pilipinas, no? Kay ti nagaedad na gid man lain niya kun mas bata kaya kag may although ti ara pa man ang galaw pero lain ang puwersa kontra sa mga mapagros nga mga ka-enkwentro sang fighting senators but si Manny Pacquiao sa gihapon siya sa gihapon ang pambansang kamao sang pungsod Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid ang mga ka-aksyon kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa siring adlaw sang Lunes, August 23, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 29 kag 12, liwat 29 and 12. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige sa mga ka-aksyon ta nga naga-relax na sa sining nga odto, samtang naga-relax din nakatapos na panyagang iban, ng iban wala pagidman, no? Ayos, mayong odto lang kay Gian Resisyo, kaya na si Noro, may lang pag-monitor, kay Everlyn Miranda. Thank you, gid Everlyn Miranda, watching here in Dubai. Thank you so much, Everlyn Miranda. Kagay Raymar Hicano Haliasgo, may lang pagpamatidra sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana, no? Kay Rodoracio ko, may lang pag-monitor dra sa Hong Kong. Kay Diario Di Lene, may lang pagpamati Diario Di Lene, no? Salamat gid, no? Kerena Villaflor, may lang pagpamati Kerena Villaflor, tamiyaw lang sa Barangay Santa Rosa, Murcia, sa Happy Fiesta. Fiesta dagali, pero wala man sa gihapon May gamay gurong kaywatan lang daw or may misa, no? Kaya Kerena Villaflor, no? Salamat gid Kere sa pagpatamyaw, no? Virgo September, may lang pag-monitor Virgo September. Niel Brian Baloes, may lang pag-monitor Niel. Sa kay Arnel po di Samparado, mayong aga lang, no? Eric Sumpay, may lang pagpamati Toto Eric, dala sa Sagay ni. May lang pagpamati, Madam Elizabeth Malaka Gamala,
Kay Rich Samison, thank you so much Rich Samison from Sumag, no? Little Cebuan, thank you gid Little Cebuan, Magalang Pampanga, thank you gid Little Cebuan, no? Christine Minies Villalobos, salamat gid, happy birthday. Mother ni Baryoga Ray, nga si Fe Flores Baryoga. Thank you so much gid kag happy birthday, Madam Fe Flores Baryoga. Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, may lang nga pagpamati, Humalumina, Erwin Dicatoria, Jocelyn, and Elizar Likayan, may lang nga pagpamati, no? Gatamyaw lang si Rich Hamison sa kay Dolfo Hamison, sa kay Papa ni Adolfo Hamison sa Poresima, Manapla. Sa taga-barangay Poresima, Banwasang Manapla, may lang nga pagpamati, Marley Gonzaga, may lang nga pag-monitor sa kay Barrio Garrea naman si Imbong Jocampo. Sa taga Maauda, may lang nga pagpamati at Kim Iriman, Franklin Tilihuyo, may lang nga pagpamati John Vicente, Connie Laparan, kag Bibing Sang Pandanon Draho DSB. Salamat gid kag pamilya Laparan kag Labaniego kag Ispareda, no? Jolie Militado Patrimonio, wala nga pagpamati. Good morning, sir. Thank you. Nagdaog sa. Okay, sige. Thank you, Gida. Chirek Rojo, may lang nga pagpamati. Kag dra sa taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia, no? Marikiat, may lang nga pagpamati. Marikiat, no? Estravella family sa Sitio Bungyod, Himamaylan, no? Ang Liarte gayon dato, salamat gid Angela or Angela Liarte gayon dato, no? Sa taga Bangga Tutong da Barangay Felisa, good morning lang. So sa talunan, salamat gid Diloterio Acosta Gare from Lamisa Dam, Quezon City. Thank you so much gid, no? Paul Spot, salamat J.R. Tingson. May lang nga pagpamati J.R. Tingson, Mian Villesa. Yes, good noon, Mian Villesa. Thank you, Gid, no? And diri sa iban diri, dali lang. Kay ma-check ta di abi kung mayari pa talamyawon. Jimmy Oliveros Latido, may lang nga pagpamati. Rochelle Polencio Susana, salamat gid. Rogelyn Regida Adlong, Alio Dizon, Nomeriano Solatorio, Ostan Jose, may lang nga pagpamati. Ostan A. Jose. And Lilibeth V. De La Cruz, may lang nga pagpamati. Edith Biasca, sa kay Diloterio Acosta Gare, no? Diloterio Acosta Gari. So sana tres, may lang nga pagpamati. And Tomas Bronyo Lara naman, si dali lang kay ma-check kita. Sa iban pa kay Star Mayo, may lang nga pagpamati. Star Mayo, Fairly Maglagi, may lang nga pag-monitor, no? Erwin Dicatoria Gonzales, ara naman Liliser Likayan, and Patrick GRB Disina, kay Joy Abahon Syuko, no? Nini Fritzel Terante Duran, kag Duran family dira sa Morsia or DSB na dan inyo, ne? Salamat gida. Genevieve Fahilanga, Elen Binas Bibyoko or Bibauko, may lang nga pagpamati, no? Leo Dizon sa kay Numeriano Solatorio, may lang nga pagpamati. And Marvic Yosoya Mungkal, may lang nga pag-monitor. Kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Karon dugay-dugay pang tirahon taning iban nga mga greetings, mga kaaksyon, daligid lang standby, manumbalik kita sa diligidamang madugay. Agad pa siyang banwa, mabuhay
Tiyalamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakod. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 ng atong oras, 11:58 na mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na? Kung akong pamangkuton nyo, pwedeng-pwede. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Alvin Grabaw na tanang balita sa patrola. Manghisayod ta parte sa sining pamilya ni Ronel Bantige nagpangabay sa Police Station 7 o hatagan sang hustisya ang kamatayon sang ila sining utod, no? Ining si Ronel Bantige itong gitero blato daw manugsira na tong ginatrabahuan tapos manugpauli pero ginlabayan lang, no? Kag Maritime Police sa Bacolod kag probinsya na bakunahan na plus ining statement sang NPA ni parte sa sining kamatayon sang duha ka mga ginaligar katapos ang NPA sa nakbanwa sang silay. Garing kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, ginatugyan na lamang karon sang pamilya Bantige sa Ginoo. Ining duha ka motorcycle riding suspect responsable sa pagpatay sa ila sining manghod nga si Ronel Bantige, 31 anyos. Ni matapos nga gintiro Aksyon Rex kag napatay dira sa area o kuna sa kilid mismo sang simbahan Katoliko sa may Felisa
Road, Barangay Mansilingan. Suro diri sa magulang sang ni Ronel Bantige nga si Sir Ruben Bantige. Actually tricycle driver din siya, Aksyon na Rex. Suro sa iya June 23 Aksyon na Rex nakagwa o kundi sinilagdan lang mga duha pa lamang kabulan, June 23, 2021. Ining si Ronel Aksyon na Rex ang nakagwa sa prisuhan. Nagpanirbihan na lang karon. Anong kaso ito? Kaso sa violation of RA 9165 pagbaligya sang illegal nga droga. Actually nakagawa ni siya Action Rex through plea bargain mo. Oo, rekta o kung nagtinernagid lamang sa iya sini nga magulang nga si Ruben Bantige kag nagpanirbihan bilang isa ka barbero. Malapit lang gid sa paradahan man sa nga iya sini nga magulang diraman skilid bala Action Rex ng simbahang Katoliko. Now, nagkapati man diri si Ruben nga nagbag-o na gid ining si Ako Ronel. na mo da sa gapoli sa utod ya. Yes, sa balay Why na mismo to sa samay kabugwason? sa kabagwason gid sila gapauli Action na Rex. Oh, pero da sa gatina sa utod ya. Oo, sa iya utod kay Ruben dira sa kabugwason. No nagkapati diri si Ruben Action Rex nga nagbag-o na gid ining si Ronel. Kay ang trabaho gali sini bilang barbero abi balay kagarekta na sa trabaho. Amo gid lamang iya sini nga destinasyon. And mo gina-monitor Pila edad man ganin ni Bantige ni? si Bantige 31 anyos. Way pa ni asawa? Soltero. Soltero ini aging confirm man sa nga iya sini nga utod nga si Ruben nga way gini siya iya pamilya. And sunod sa iya actually gina-monitor niya gid man ang iya sini nga utod kung gagwa pa sa obra abi kag may kinakadtuan nga iban, pero sunod sa iya wala mo way gid iya kay ako bilang tricycle driver ginalantaw ko man siya mong amo ni ang ginalantaw niya kung wala gagwa kung may kinakadtuan pa iban, pero wala man Aksyon na Rex. So in short sunod sa iya nga nagbag-o na ang iya sining utod, pero wala man siya action na Rex nga may gin-share bala nga asto kung may pagpamahog sa iya sini nga kabuhi. And nakibot na gid lamang ini si Ruben nga ang iya sini nga manghud na tiruhan tinalikdan nga Biyernes dito man sa area sang Felisa Road, Barangay Mansiligan, that is wise karon ka pangabay gid no ang pamilya Bantige nga para sa mga kapulisan sa Police Station number 7 nga tagaan hustisya ang kamatayon sa iya sini nga manghud nga si Ronel Bantige. Ari ang pahayag ni Ruben Bantige. Suno sa ilo, wala man nila makilalaan. Kaya naka-helmet man daw ang mga kansi. Saan na nakagawa si utol mo, sir? June 23, mga 2 months pa lang siya nakagawa. Gawa niya, anong obra niya dahil? Dahil sa may barber shop daw, dahil lang siya ka barbero. May mga na-share man sa inyo nga may mga pagpamahog sa iyo kabuhid, sir? Huwag man, kay pag-guay na, dali na sa sako ng pan mo. Ito huwag man sa istorya sa akong partis yung mga mo. Wala man. Wala man siya sa mga... Wala man, kaya daw kalma man na siya, kaya paaga pa rin siya gali na ito, barber shop to siya. Ang mula ng obraya, pagkagabi, puli naman na siya. Ang aligasyon, sir, involved siya sa illegal na droga. Huwag kunakuan kaya iti. Agap man sa galakat. Kaya gabi ayaw ko tricycle kita on sa pirmi sa barbershop mo. Kita mo man siya, haragid na siya. Aray na sa barbershop. So, buting gano'n, nagbago na gini ni si utol mo, sir, si Ronel? Oo, nagbago naman siya. May pamilya man siya. Huwag soltiro na siya. Soltiro din siya. Kamangura naman. Sir, ba siya may pangabay naman? Pangabay ko lang sa nagtiro siya. Diyos na lang bala siya. Sa mga kapulisan, sir? Sa Station 7, matagaan may lapsis siyang utod ko. Aksyon na Rex, kabahan gid lamang ini isang pahayag ni pahayag din ni Ruben Bantige, Aksyon na Rex. Sa dugang paginaton nga balita, almost 100% o na fully vaccinated na ang mga miyembro sa Maritime Police diri sa Bacolod kaga probinsya. Amo ni ang confirm man ni Police Major Leopoldo Buok ang hepe sa Maritime Command nga nagabase Aksyon na Rex dira sa area sa Barangay Banago. Nawasunod sa iya actually base man sa pangabay sini
sa tagsa ka mga local chief executive, particularmente ang syudad sang Himamaylan, sa syudad sang Cadiz, syudad man sang San Carlos, ang iya sini nga pangabay kung mahimo mabakunahan man ang iya sini nga mga personnel. So all in all, that includes Bacolod, San Jose, ang ila sini nga grupo fully vaccinated, kagliwat handa naman bilang mga frontliners. Ari ang pahayag ni Leopoldo Buok. Mga pwede kami makipag-coordinate sa lokal. So, nag-coordinate kami. Siyempre, mabait naman sila sa amin. Binigyan nila kami vaccine. Binigyan sila kami ng allocation. So, as of now, 100% na personnel sa PNP Maritime Group Negros Occidental ay na-vaccine tanan. So, the efforts ng mga respective LGU. So, kung sa LGU naka-assign ng mga tao na mo, nag-coordinate sila. Buligan man nila kami nga maka-avail sa mga vaccine kaya siyempre frontline. Need na naman ang vaccine na good maka-perform kami sa mga trabaho sa maayos. Aksyon na Rex, amuni ang kabahin sa pagpahayag diri ni Major Leopoldo Buok. Nagpakigangot man kita Aksyon Rex kay ka Juanito Magbanwa o kung si ka JM ginkonfirmar si ni Aksyon Rex nga sila mismo naka-confirm ban nga ining napatay nga alleged members ng New People's Army amo si Karina Lorena Tariman. Muni siya Aksyon Rex. Kuan gali ni siya si Kerema Lorena Tariman Acosta, 42 anyos ni. Oh, and leader ni siya Aksyon Rex ang isang Pelyejin Command diri na basiman sa Northern Negros. Ini ang Former UP Collegian Editor ni Glini. Oh, amo man ang gaging confirm ba ni Buti ni nga UP niya kung diri sa Aksyon Iloilo. na Rex. Pro Manila ni Goro National ni. Oh, sa Kay national. taga Legazpi Albay ni siya, di ba? Correct. Amo ni ang ginapahayag kagiging confirman ni KJM nga taga syudad inisang Legazpi sa probinsya sang Albay, pero ang isa Aksyon Rex still nagapabilin nga si Kapabling pagid lamang Aksyon na Rex. Suno sa iyang padayon man in fact Managing editor ni siya gali sang Philippine Collegian sang UP. Diliman, Quezon City, Aksyon Alvin. Gali ka. So Oo. may posisyon man siya gali Aksyon na Rex no sa ila sining sa UP. Gani. Sa ila sining grupo ti magambal kita editor to may posisyon. Gani. Oh, ari Aksyon Rex pamatian ta portion lang gid sang Yes, person lang portion lang gid sang pahayag ni ka JM. Karina Lorena Kaila Tuiman no. Tubong pa siya, tubong Legazpi City sa Albay. Amo ni sang isa sang mga bali sa duwa, si Kapabling. Hindi pa namon makuha gid ang kumpleto nga pangalan, no? Bali ang kuha lang gid namon base sa pansang pamilya. Amo ni si in-confirm mismo sa pamilya, no? Amo ni si Karina Lorena Kaila Tariman. Leading kidder, isa sa sa Roslyn Gentile Command. Isa ka nang mayo isa sa poet lang, poetic yung babae ni. Tapos writer. Tapos former UP Collegian managing editor siya. Aksyon na Rex kabahin gid lamang kagang confirmation nagikan mismo kay ka JM. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita ni Aksyon Alvin Graba. Salamat gid patrol no sa balita. Wala gid lamang madugay mga kaaksyon. Sige, kantuan tayong balita ni Aksyon Dale Salazar, mapa New Government Center kita. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Dindo Ramos nga magapatigayon sang committee conference sa bag-ong pulisa sang LTO sa Biyernes nga adlaw. Yari ang report ni Aksyon Dale Salazar sa NGC. Aksyon Dale. Yes, Aksyon Rex.
Action Rex, si City Councilor Dindo Ramos ang chairman ng Committee on Transportation. Mayroon na sang petsa ang gintalana para sa patigayunan niya committee conference regarding may ni sa position papers ang pila ka mga transport groups nga gin-submit no sa LGU sang syudad sa Bacolod kag sang sangguniang panglungsod recently. Ginpahayag din ni Councilor Dindo Ramos bangod sa pandemic ti virtual ang inasining nga committee conference sa Biyernes nga adlaw mga around 3 p.m. sang hapon na Aksyon Rex sa ginapaabot ang presensya sang tiglawas sang LTO amuman ng City Legal Office mga transport leaders sa giban pa nga mga natungdan Aksyon Rex. Ila sinipatalakayon ang mga sentimiento sa mga concerned no nga mga individual kag grupo regarding sining bagong policies ng LTO nga recently ginpatuman na diri sa mga syudad sa Bacolod nga dapat i-inspeksyon ang ila sining mga salakyan Action Rex para sa renewal sa ila sining vehicle registration. Kung matunduman ti dapat authorized nga mga motor inspection center dapat magpa-inspect para sa roadworthiness kag diri sa mga syudad isa ginamang dira sa may reclamation area. Liwat dirigin palayag ni Ramos nga hindi makamando Action Rex ang LGU sang syudad sa Bacolod nga untaton ang pagpatuman sang sining bago nga pulis sang LTO bangod wala man niya sang poder ang Bacolod LGU ang sanggulang panglungsod nga magmando sa national nga untaton ini bangod dinhi ang isa ka national policy sa gobyerno national. According din kay Councilor Ramos, once matapos ang committee conference, mabatian ang mga sentimento Action Rex sa time nga makapadalaman sila sang bahin no sang syudad sa Bacolod sa mga transport leaders diri sa may syudad sa Bacolod. Aring tingog ni City Councilor Dindo Ramos. Sa Friday, Brado 3, 2, virtual lang. Sino ginpadala natin invitation nato ini? LTO, City Legal, mga transport leaders. Ang request ng na i-defer hindi ba kami order sa National Government Agency? Di ba? All they can do is just simply to request. Okay. To appeal. They are higher authorities than us. Hindi mo kami ka-stop na sila. Bali ma-produce ka mo position paper? Hindi. Ma-committee conference. Kag lang taon-taon ilang aside sa siyempre relay man naman ang mga sentiments nga stop. Okay. Pero subong niya, sige-sige lang sige hapon, samtang oo, nakakasana kami actually resolution. Oo. Pero we have to share their side. Kaya daw wala yaso, share lang kami adi. Hindi mo kami wala kami isang power, wala isang mandate, wala isang authority to order the stoppage or the deferment of the implementation sa national government policy. Action Rex na batihan si Councilor Dindo Ramos ang chair ng Committee on Transportation. Samtang sa bungadlaw, may nag-abot nga additional COVID-19 vaccines diri sa may syudad sa Bacolod according kay City Administrator M. Ang. May rasang 10,000 doses ang Sinovac vaccines from national government ang nag-abot sa bungadlaw Action Rex. Kag may raman sang 5,000 doses ang AstraZeneca vaccine. Sining Astra gin-donate ini siya sang PLDT Smart Action Rex LGU sang syudad sa Bacolod nga according diri sa City Administrator ang commitment sang sining telco company Action Rex is 10,000 doses ang AstraZeneca vaccines so may ginapabot pang additional 5,000 doses ang Astra ang LGU halin sa PLDT Smart. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Day sa Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang no kay mangin kaupod tanay nga to sining DZRH Manila upod sa kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Na daligi lang sa mga kaaksyon ta Santon Plus Herbal Soap ang gamiton ta no. Amo ni siyang habon nga pampakinis, pampaputi isang aton nga
Katuan tanay, dali gilang Aksyon Art, Aksyon Marlon, kag sa iban pa nga mga Aksyon reporters, yari sa linya naton, manginkopod naton ang DZRH Manila, upod sa kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yung naging rekomendasyon ni Senator Bongbong Marcos sa IATF na luwagan kahit paano yung restriction at i-downgrade nga ang ECQ to MECQ, pinakinggan. Kasama natin si dating Senator Bongbong Marcos. Senator Bongbong, magandang umaga po sa inyo. Good morning, Angelo. Good morning lahat sa nanonood at nakikinig. Magandang umaga po sa inyo lahat. Oy, batiin din natin ang naimbag na bigat ang ating mga kababayan dyan sa Kunaba. Alam namin Ilocano sa Mindanao, Senator Bongbong. Naimbag na bigat po ka kailya. Ayan. Sen, reaction nyo muna doon sa pag-downgrade na nga sa MECQ. Well, talaga naman yun ang naging rekomendasyon ng maraming tao na siguro tama na magka-effect na yung lockdown na 2 linggo. At mabuti naman at napakinggan at nakita ng IATF na may pwedeng pagbabasihan yung pagtanggal na ng ECQ. Dahil although mataas pa rin ang infection rate, nakita natin na yung cases ng mga malubha at saka yung mga kailangan ma-ospital nabawasan naman in terms of percentage. Kaya may effect talaga yung vaccination. Pero ganun pa rin ang aming sinasabi na siguro pwede na dahil nga nakikita natin effective talaga basta't nabakunahan. Siguro yung mga nabakunahan pwede na talagang bigyan ng pagkakataon na magtrabaho na, makalabas na magtrabaho na. Pati yung mga establishment na nabakunahan na lahat ng staff, lahat ng empleyado, ang pupunta, halimbawa restaurant, ang pupunta na bakunahan din, 30% lang muna, 50% kung ano man, na mukhang safe. Dapat pwede na siguro gawing pagbigyan yung mga na-vaccinate na. Para naman kahit papano ay may hanap buhay na, meron na silang magagawa. Dahil meron naman may safety na sila dahil hindi na sila nakapagbakunan na sila. So hindi na sila magkakasakit ng malubha kagaya ng nangyayari pag hindi pa nabakunahan. Oo, Sen, yung pong mga negosyante, yung grupo nila Joey Concepcion, ang sabi nila mas maganda na ang pahintulutan lang muna nating pumasok ay yung mga bakunado sa mga commercial establishments. Do you join that? I agree. Dahil wala talagang, yun lang kasi kahit, siyempre, sinasabi natin yun na dapat kahit na pwedeng magtrabaho dahil talagang nakabantay din tayo sa ekonomiya. Pero kahit na ginagawa natin o gagawin natin dapat lahat ng kaya natin gawin para buhayin ang ekonomiya para makapagtrabaho ang iilan, makapag-uwi ng kahit na kaunting sahod para sa kanilang pamilya. Masimulaan na 'yan. Kaya kaya ako sinasabi na pabayaan na yung mga vaccinated. Pero kailangan pa rin natin bantayan yung kalusugan ng ating mga kababayan. Kaya that's the only way to do it is that yung vaccinated na may protection na pabayaan natin sila magtrabaho hanggat yung iba na hindi pa kailangan silang bantayan dahil nakita naman natin maliwanag na yung Delta variant ay talagang napakabilis umikot at napakabilis makahawak. Kaya kahit anong gagawin natin, huwag natin pa makakalimutan yun na nandyan pa ang pandemya, nandyan pa ang COVID, mas lumala pa nga. Mas magaling lang tayo na magpagamot. Mas marami na tayong gamot, mas marami na tayong maaaring gawin. Kaya mas alam na natin anong yung dapat natin gawin. Kaya kahit na lahat ng maaaring gawin para buhayin ulit ang ekonomiya o kickstart o kung anong terminology ang gusto nyong gamitin, ay kailangan talaga. Ito ay nasa ilalim nila itong lahat.
ay yung ating yung kalusugan ng ating mga mamamayan. Meron din mga government agencies gusto nang mag-implement na papayagan ka lang pumasok kung bakunado ka na. Kasi nga naman ang iniisip nila, karamihan nagpabakuna, tapos merong ilang individual ayaw magpabakuna, di ba? Potential carrier pa rin ho sila. So yun yung siguro, di ba pagka nasa government ka? Siguro kailangan silang, meron ako nakikita hindi sa government agency, sa mga private company. Meron silang nagiging policy, kailangan lahat mabakunahan. Yung kung ayaw mo talaga magpabakuna, wala naman makakapilit sa inyan. Pero kailangan ka mag-test araw-araw bago ka papasok. Magte-test ka. Yung iba nga sinasabi kayo magbabayad ng test ninyo. May mga ganun sa'yo. Oo nga naman, ano ha? Kasi, di ba, karamihan sumusunod. Ikaw, gusto mo ng exemption. Di ba? Ayaw mong magpabakuna for whatever reason. Ano yun? So, dapat araw-araw magpapatest. Magpapatest bago ka papasok. Dahil yung iba, hindi mo na kailangan i-test. Dahil alam mo na, nabakunahan na eh. May protection na ito mga ito. Ikaw, kung tamaan ka, paano ilalagay ka naman doon sa loob ng maraming ibang tao, di ba? Alam na nga natin may tama ka, siguro uuwi ka muna o magpa-quarantine ka muna. Maraming pamamaraan because kahit na sinasabi kailangan talagang pag-isipan na mabuti kung paano babalain. Lahat naman ito mula nung simula. Parang binabalanse natin, ekonomiya, health. Yun ang laging binabalanse natin. Naghahanap tayo ng paraan na sabay natin pwedeng tugunan. Pwede natin masimula ang buhayan ng ekonomiya na hindi natin ilalagay sa peligro ang kalusugan ng kahit nino. Kaya yan ang talagang, that is what we want to achieve. Pero, siyempre, medyo nakukuha na natin nung umpisa nitong taon February, March, medyo maganda-ganda na nagre-reklamo na nga tayo nun kung may bagong cases na 3,000. Bumababa na ng 2,000 something. Sabi natin, nakala natin nakuha na. Pero ito na naman yung Delta variant. So parang panibagong version na naman ito. Kaya kailangan mag-adjust. Kailangan natin mag-adjust. Dahil pa iba-iba nga ang sitwasyon. Hindi nga pare-pareho. That's why, something bago hanggang, although it's isang taon kalahati na itong COVID, ang consider natin, bago pa rin yan So marami pa rin tayong natututunan. We have to still be very careful. We really want to, dahil alam din natin ang kahirapan ng tao na hindi sila makapagtrabaho. Kaya kailangan gawin lahat ng paraan para makapagtrabaho sila. Pero talagang ending nitong lahat, pagka nagkaroon na tayo ng vaccine, yun ang talagang magiging solusyon. Siguro lahat naman tayo, nanood tayo kay Manny Pacquiao kahapon. Lahat ng Pilipino nagugulat, ang dikit-dikit yung mga tao, punong-puno yung arena, ilan lang yung nagsusuot ng mask. Dahil bakunado na sila. Yun ang talagang, yun lang talagang tanging solusyon. Kaya kailangan talaga natin, yun ang uunahin ng ating pamahalaan paano makakuha pa ng vaccine. Senator Bongbong, ang sabi ho ninyo, kung bakunado na, pwede nang lumabas at magtungo sa mga grocery, at maluwag nang magtungo sa mga service area, service outlets. What about na simbahan? Yun ang aking isa pa yun dahil maraming nagsasabi nga sa akin, mga church leaders at saka mga kilala ko lamang, na sinasabi, kung ibakunado naman kami, malaki naman yung simbahan, kahit na hindi simba, makapunta lang kami, makadalaw lang kami at magdasal ng sandali. Bago basta't bukas sumunod lang naman sa mga protocol na nakamask lahat, madistansya lahat. Malaki naman daw ang simbahan, totoo nga naman. Kung kaya natin sa inyong restaurant, bakit yung simbahan hindi natin magawa? Kahit yung bawat yung nakita ko sa ba't di natin gayahin yung ginagawa ng Santo Papa pag nagpapamisa siya ngayon, yung nakaupo sa isang pew, sa isang upuan, dalawa lang
ang nakaupo. Tapos yung susunod, isa. Tapos yung susunod, dalawa. So talagang malayo ang kanilang social distancing. Ba't di natin gayahin yung mga ganon? Kasi napakalaki naman ng simbahan. At napakalaking bagay bilang Pilipino na nakakapunta sa places of worship na makapagdasal, makapagsamba, makapag-worship in any way, kung ano man ang iyong relihiyon. At least malaking bagay sa atin yun. Kasama na yan sa pinag-uusapan na mental health ng mga tao. Kasi parang kahit papaano, alam mo, yung dasal, parang nawawala yung load sa puso mo yan pagka nakapagdasal ka na mabuti. Kung minsan dito sa kahirapan na hinaharap natin sa pandemyang ito, yun na lang ang panlabas ng sama na loob. Okay. At doon na lang tayo makaasa. Kung minsan ganyan, malaking bagay yun. That is a big part of the maintenance of our sanity. Dahil, siyempre, ang daming tinanggal sa atin, yung socialization, yung may pakisama sa iba't ibang tao, maraming nawala sa atin. So, kailangan siguro something that is so important na nasa puso ng mga karamihan ng Pilipino ay talagang maganda sana kung mabuksan na natin, makapagsimba na tayo. Okay. Senator Bongbong, last point. Yung mga teacher din, sabi nila overloaded na sila dito sa virtual o blended learning. Would you agree din na kahit paano doon sa mga area na mataas na ang vaccination at anong tawag dito, wala naman masyadong kaso, pwede na tayong pwede nang mag face to face? Actually, nung earlier noon pa sinasabi namin kung medyo mababa naman ang cases ng COVID ay baka pwede naman, may mga talagang malalayo, may alam ako malalayo na sitio, na barangay na pwede kaya dahil wala naman silang kaso. Pero dumating ka itong Delta. Kaya masyado kailangan bumalik tayo sa napakaingat. Ang nagiging problema, balik tayo sa remote learning. Yung remote learning, hirap na hirap talaga. Lahat. Hirap na hirap yung estudyante, hirap na hirap ang teacher, hirap na hirap ang magulang. Lahat sila talaga dahil napakabagong sistema nito kaya yung training sa remote learning nung pumasok sila sa eskwelahan para mag-aaral, para maging guro, ay wala namang itinuro sa kanila na internet learning. Kaya hirap na hirap sila. Yung workload nila, kung tutuusin mo, may magrereklamo, face to face lang yung bata. 15 minutes sa isang linggo. Sabi ko, tignan nyo, halimbawa, yung isang teacher, ang klase niya 30 bawat klase, o 25 ang bawat klase. Sabihin natin, gano'n na lang. So, hinahawakan niya 75 to 90 students a week. Isipin mo, if face-to-face mo, yung ganong karami, mabuti na nga nakakapag 15 minutes, mag-grade ka pa ng paper. Lahat talaga yung ginagawa dati pa ng teacher. Kaya ang workload, di ba, yung parents, ganon din. Ay sinasabi, paano yung kami? Kasi kailangan mag-supervise kami. Kasi kami yung bata, lalo na kung maliit pa, kailangan masupervisean. Hindi naman pwedeng basta pababayan, hindi mag-aaral yun. So, yung may load sa yung estudyante rin, nahirapan din dahil hindi sila sanay doon sa ganung klaseng sistema. So, kailangan natin pag-isipan lahat at maging matulungin sa lahat ng aspeto nitong bagong system of education. And the first thing that we need to do is to increase our digital infrastructure para magkaroon ng signal man lang lahat. At lahat ito mas madaling gawin dahil nga lahat ng kadugtong pa dyan yung kahit maganda yung yung ating internet, matibay na, malawak na, mabilis na, ay kailangan din nila ng mga gamit, yung mga tablet, yung pondo na pang-load para maka-internet sila. Lahat ito ay kailangan nating na kailangan nating isipin para matulungan naman natin, lalo na siyempre ang inaalala natin mga kabataan na hindi maiwanan. Okay. Ay marami, kahit na kasama ang problema sa
Hindi naman problema. Pa isang katangian ng internet is that dependent sa kuryente yan. So, kailangan Kung wala pang makatiyak tayo. Oo nga, dahil di ba nagkakabalita na tayo, nagba-brownout na sa ibang lugar Oo, buti dito sa Maynila, hindi pa naman. Pero alam ko, marami ako naririnig na galing probinsya na nagba-brownout. Yun ang problema. Anyway, Sen, sana nga matapos tong problema natin para once and for all, madras yan. In the meantime, maraming salamat po, Just Nina. Thank you, Angelo. Just Nina, kada kayo amin. Just Nina at naimbag nga bigat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Salamat po. Si dating Senator Bongbong Marcos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa DZRH sa interview with former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. No? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:31 ng aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa lokal, mga ka-aksyon, kantuan tanay nga dugang nga mga balita. Si Aksyon Art Tayhopon sa special assignment. Sinimay kang tanan sa labor representative sa RTWPB. Igaduso ang pag-akto angot sa uminto sang sweldo sang mga mamumugon sa Ryonsay sa ilang meeting sa palabuton nga Webes, mga ka-aksyon. Sining Webes, Pizza 26, mga ka-aksyon. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa special assignments. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Lahat Aksyon next ngayon doon ni Mr. Winnie Sancho, Labor Representative sa RTWPB, diri sa Region 6 ilang meeting sa parabutan na Nuwebes ang pag-increase o pagpataas sa sweldo sa mga mamumugon. Bangon kay sunod rin kay Sancho, long overdue na ining sa isang panawagan sa sektor sa mamumugon, especially sa nag-igo, umpisa nga nag-igo ang pandemic ng COVID-19. Siling ni Sancho, minado siya nga medyo taklaron ini sa part nila bangon kung butuhan sa mga miyembro sa RTWPB, laban gid sila sa pierde ring kausan ginaduso nila bangon ang isa nga gilang panindugan, especially sa management side, nga hindi sila makahatag sa anuman nga aumento kag hindi pagin magkahatag sa relief allowance bagon sa sining pandemic. Di siling nga kabudlay sini nga ang plano namon sa uli kung hindi pagin madisponihan kag kung mapirdigid sa palabuton nga Webes, kung hindi man ayon, siling nga mapilitan kami sa pag-file sa petition for wage increase. No, kay sunod sa iya, ang pinagamayon reason diri amo ang tuma nagid na pagsarurot o pagmubo sa purchasing power sa mga mamumugon sa rin tuman kagamay na ilang equivalent sa ilang ginabaton nga sweldo. Yari si Mr. Winnie Sancho. Mayoriya sa management yan nagapangindigit. Kaya ang rason nila, tiyan mo ni pandemya, damo sang wala sang obra, kan damo man ang nagpanira ng mga establishmento. So, I could expect, no, nga maaktuhan ini pabor sa labor, kasi ang panindugan nga daan sang management yan nga, kapag malabag sila mo, hindi ganit sila magatag sang, sang pandemic emergency relief Palawan. How much more, no, would you think, na-expect itayan nga maatag sila sang wage adjustment. Nevertheless, ang ako na daya nga dihidihan sa master plano, pa kay kadugay na nimo sa October pa ni nga issue last year. Sa prayag ni Mr. Winnie Sancho, ang labor representative sa RTWPB. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:35 ng aton oras. Standby Aksyon Marlon Hinavia. Karon nga adlaw man or kahapon nagabot diri si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panilo, mga kaaksyon sa syudad sang Bacolod, no? Kag ti isa sa mga ginhambalan kaina sa isa ka press conference sa muning away ni Pacquiao kag ni Ogas, no? Ti kon siya ang palantawon ti draw kunong sambuwa sang duwa, pero ti may nagasiling man nga aban sigid si Ogas bisan ng fighting senator gahambal nga ti siling niya daw ay nagid tsansa
Amo ng pananawan ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panilo. Nagmeeting siya actually kahapon sa mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinavia sa Kapitolyo, ini may kangtaran sa State of the Province address o konsopa ni Governor Lacson. Mag-highlights kuno sa achievements sang probinsya sa COVID-19 response. Kag DOH nagtugot na sa Negros Occidental nga makapabakuna sa A4 category. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia. Aksyon Mar? Aksyon Rex, alas 2 sa hapon, Miyerkules, August 25. Amo nang natalada nga schedule sang katapusan nga State of the Province Address kon supa ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa isa ka termino niya bilang gobernador sang probinsya. Ang iring supa virtual supa po siringon dutay lamang ang ginimbitahan nga magtambong personal gamagitan mapatian ini online amo-amo man sang iya siring supa nagligad nga Hunyo 30 tuig 2019. Sang June 40, 2019 nga supa sang Gobernador Aksyon Rexia, medyo na mo patugawa ang ginaimbitahan. Sa Miyerkules niya, limitado na Aksyon Rex. Inabagod man sa papaniguro sa ato sa probinsya na mapadayon taning pagganubo sang kaso sang COVID-19. Ang isa sang unagid nga tupiko nga iplastar sang gobernador ang isa ka tuig nga nalaputan or achievements sa gobyerno provincial ang pagpasalamat yaman sa kooperasyon ang ginhatag sa nagkalain-lain nga mga departamento, division dara sa Kapitolyo kag patira ang mga local government units. Yari si Governor Bong Lacson. Last 1 year, obviously the pandemic situation we reported, and also all the achievements of all the departments. Of course, I have to give credit to them. No? In spite of the pandemic, each department have done their share, no? In line with the promise of good service. So, bantayan tara Aksyon Rex, Miyerkules, sa Rasalenta alas 2 sa hapon, kung ano bagid ang ipalayag niya, kag galaom kita nga ina ang napasitanan sa isa nga program ining Avance Negrense program. Puman nga agagin palayag sang gobernador nga may aranagid man sang signal o kung pagkatugot ang Department of Health pwede na makabakuna ang ato sining probinsya sa mga persona nga ara nalakip sa A4 category kon vaccination program ang paghambalan. Sa A4, amunisa ang frontline personnel sa mga essential sectors. Kaya nakaupisa na gidman mo ang ato sa nga probinsya sa A4 o galing ang gin-usarto yung bakuna atong gin-purchase ang provincial government atong AstraZeneca Aksyon Rex. So kung kay may signal na ang DOH sambal sang gobernador, laban-laban nga pwede naman magamit ang Sinovac vaccines na maturok sa mga A4 priority group. Yari si Governor Bong Lacson, balikan na. Yes, and we're happy about that. In fact, we've also that's open to all already, especially those that are not hesitating to have a vaccine. But if we open to A4, we practically are opening to all already, no? Especially at A4, these are our sectors that go to work. Hope that officially we can start doing it. We just hope that national government will start distributing more to the provinces, considering that NCR have raised already, that most of them have reached already 70%. So I think it's time to give more to the different provinces. Singit ko na lang, Surex, total na munuhan ni Secretary Salvador Panelo ang kapiyardihan ni Manny Pacquiao sa boxing. Si Governor Bong Lacson may araman sang pananawan. Para kay Gov Lacson ang Surex, convincing no ang kadalagan ni Ugas tangod hambal ni Lacson nagmuno nagadaan yang kampo ni Manny Pacquiao mo nga sa ikapat pa lang nga round dito na nakitaan gano'n na budlayan gid
si Manny sa pagpalusot ang mga tapungol niya sa kay Ugas. Hambal ni Gov kon luyag ni Manny Pacquiao magbalik sa boxing. Lingya para sa akon dapat 2024 na lang, no? Tuig 2024. Pag edad na ni Manny Pacquiao mag 2024, 45 years old na siya, 45 anyos niya. At silin ni Gov, kaya pa nagurong 3 rounds sa boxing. Kung sa politika naman, tiambal ni Gov na ano naman, napamatunan naman kung ano ka tutok magtrabaho bilang senador ni Manny Pacquiao. Yari ba na ang reaksyon sa gobernador? I think it was a convincing win on the part of Boxer Ugas. The mouth of our good Senator Manny Pacquiao did mention that on the 4th round, I think our people's champ already had difficulty in his legs. No? So the movement was not there anymore. Maybe the senator should consider hanging up his gloves, or if ever, personally, if ever he will continue, and if he qualifies, I'd like him to fight the Olympics in 2024. If he will be allowed to fight in the Olympics, because I understand the professionals already allowed to compete in the Olympics. So if Senator Pacquiao is qualified in the Olympics, I'd like him to win the very first gold in boxing for our country. Definitely, he will become a Hall of Famer in boxing. He will always be our people's champ. Para kay Gov, kung mabalik man, kinanglan, antes magkaritiro si Manny Pacquiao sa boxing, kinanglan, ang last fight niya, daugid. No? Pwede, agapabiling niya po na he will always be our people's champ, hambal sa gobernador. Report kigan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Aksyon, yung Aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang sa report ni Aksyon na Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Roger Gotib. Daligid lang kay yari na nga to siling nga winner sang SAP anniversary sa ARB. No? Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog damwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ari na mga ka-aksyon ang atong sining winner sang SAP sa ARB. Winner ni sa kung masabat yung pamangkot ko from San Enrique. No? Hello, mayungod to. Ngudto, sir. Mayungod to, sino gani nilihog? Silo na may kalyado, sir. Si Lonami Calyado, 33 anyos lang edad mo? Sir. Taga barangay, ano kang barangay sa San Enrique? Barangay Bagunaw, sir, San Enrique. Barangay Bagong Banwa mo na ngayon, amo na Bagunawa, sir. Sala maning nabutang ni Bagunawa ni. Barangay Bagunawa, no? Kaya hindi Bagong Banwa, hindi ni Bagong Banwa. San Enrique may Bagong Banwa daw wala man, no? Bagunawa ni Guru, Barangay Bagunawa, San Enrique, Negros Occidental. Simple lang pamangkot. Kung pamati ka sa Aksyon Radio Bacolod? Sir. Okay. Kung pamati ka... Magulang ko bisa kabot, kaya nagbaligya ko, gugo. Ati, why man ko nagsiling nga subong kuwan ang pamangkot ko lang, simple lang, anong mabatian mong unang programa, las 4:30, tub-tub las 6 or las 7. Ang una gid nga program, sinong ga on board?
Aksyon Fred Salangga, sir. Nung bao ka na, migid ka sabat. Di na ko mamangkot ko na nung title, basta si Aksyon Fred Salangga ang ga-on board sa una-una gid nga imbukada sa mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Congratulations in Dailo na may kalyado. Ikaw mabaton sang 500 pesos gikan diri sa SAP anniversary sa ERB. Anong mahambal mo, day? Sir, salamat. Gid kay nagdago ko na ko nga mabulig sa amon. Bakal ko lang pampers. Basta ako, sir. Sige Okay, dako-dako na. 500 pesos sa pabutom lang ng text ang padala namon ha. Sang pera padala. Thank you, Gid. Thank you, sir. Salamat. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations kay Lonami, ano tong apelido ya? Lonami Colyado, taga Bagunawasan, Enrique. Congratulations, ikaw ang aton sininga winner sang SAP anniversary sa ERB, mga kaksyon. Ato mo lang daiha. Liog tada kay matimbre manadang ginapadal-an namon sang money Simon. 500 pesos ang imo sininga na dagan sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaksyon tamay TC anay hoko lang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang magmay TC. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa giladang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Ayos, salamat gid kay Lon na may Britannia Kalyado. Ari sa dayon monitor gid sila. O sige, salamat gid Lon na may Britannia Kalyado dira sa Sitio Boyo, Bagonawa, San Enrique. Sa pamilya Britannia Kalyado kag Domingo. Ayos, salamat gid. Thank you gid Lon na may Kalyado. Kay Dino Alex sa Inigaran, salamat man sa imo sini nga pagpamati. Gian Lopez, Jenny Ann Lopez, may lang nga pagpamati Jenny Ann Lopez. Hel Javier, may lang nga pagpamati kay Alex Montesa, may lang nga monitor, no? To sa Isabela sa Barangay Kansalungon. Gabiti ang programa, mas gabiti kuno ang kainiton. Salamat gid Sir Alex Montesa. Halong lang dra. Sa kay Hel Javier, malang pagpamati sa kay Mia kag kay Jan Sumugat, no? Kay Jan Sumugat. Sa pamilya Gansa dira sa Gan Subdivision, no? From Molino, Cavite. Ayos. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Pa-shoot out lang sa Kumaria, sa kay Sally Hinulan Peronelia, no? Sa may bata, always gid ga monitor. Sila sa ARB kag kumare ko sa East Homes 3, si Ending Boro. Ayos, salamat gid dalin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Okay, sa kay dali gid lang, no? Kay Everly Hilogo, Elvira Hilogo, no? Tamiyaw lang si Abana, si Livy Hilogo, watching live sa Charito Heights. Thank you so much, Elvira Hilogo, no? Dara sa Charito Heights. Okay, dali lang kay panglantaon to diyan. Ay Richard Tang from Sagay. Thank you gid Richard Tang. Salamat gid, no? Kag sa mga upod mo dira. Lisa Monte Castro Narciso, may lang pagpamati Liza. Sa kay Joy Mahilom, may lang pagpamati Joy Mahilom, no? Donald Kabasag, may lang pagpamati kag sa asawa niya si Leia Kabasag, monitor Subong. May lang pagpamati Madam Leia Kabasag kag Donald Kabasag. Okay. Kay Niel Brian Balues, may lang pagpamati, gapamati si Jolary Nong Bor Gavadan dira sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan. Thank you so much, Gidniel Brian Balues. Kay Evelyn ni Pomosino, may lang pagpamati Evelyn ni Pomosino, no? Kay Jinky Dialagdon, may lang pagpamati Jinky Dialagdon, no? Okay, kay Elisa Arellano Idanio, may lang pagpamati Elisa Arellano Idanio. Kag kay manang niya suping, kag manang nining busy gid sa work. Ayos, thank you gid. Kay Teresa Ferreira, may lang pagpamati, watching from Marikina, si Teresa Ferreira. Ayos. Sa kay Rona Regida Traba, kag kay Tatay Tidi da, may lang pagpamati sa Dulid, no? Kay Tatay Tidi Regida. Kag Rona Regida Traba, may lang pagpamati. Kay Jane Hisolgon sa Dulid, may lang pagpamati Jane Hisolgon, no? Arlene Cabrillos, gatamyaw lang sa Sienda Guba, Purok Dulunan, Barangay Don George, Araneta. May lang pagpamati da sa pamilya Hawod kag Cabrillos. Thank you so much, Arlene Cabrillos. Kay Chubbs Mapa, salamat gid Chubbs Mapa. Okay. Star Mayo, good grief na. Sa kay Romel Baidal, may lang pagpamati, Romel D. Baidal. Thank you, gid, no?
Salamat gid to Romel Baydal. Dre sa dalo mo kung mayari pa diyo. Tiara na. Okay. Thank you gid. Ayos. Sige, karon dugay-dugay naman ang iban. Mahinang kalaban, daligid lang mga kaaksyon. Matagtanay pinaka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo din po dito. At that time, si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig,
Nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa tinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami direct sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakalido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth.
kag makita mo subong mas yun sir relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan virador aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launas 7 ang aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining tatlo blatong nagpangawat bakaho sa DSB na pasakaan na kuno kaso kag ang duhang NPA blatong napatay sa silay encounter wala pa maklaim sang pamilya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex agad ang di makagwa sa prisuhan gin-inquest na ining tatlo ka mga suspitsado nga mo ang responsable sa pagpangkawat o pagkawat sang baka dira sa Purok Maisan, Barangay Bunga, Banat, Don Salvador, Benedicto, tinalikdan nga si Mana. Sunod diri kay DSB Deputy Police nga mo si Police Lieutenant Beverly Canto, kaso nga ginaatubang nanday Jerry Hinilaso, subong man La Costa Brava, kag subong man si Clyde Irsida. Amo Action Rex ang pagpangawat gid, no? Sining baka nga ini kag may dugang pa nga kaso sa kahinilaso amo ni ang 591 o kon paghupot sang illegal nga armas luphang kay nakuhaan ni siya iya ka armas pagid. Si Clyde Irsida may isa pagid siya ka kaso nga illegal possession man ini sang drugs, illegal drugs Action Rex. Samtang ining isa iya nga si Kwan, kining ang isa iya nga si Rolly Francisco, kawat lang gid ang iya sini nga kaso Action Rex. So ining tatlo karon nagapabilin ina sa custodial facilities ang Don Salvador PNP kay wala man naka-bill out ini sila. Kag madamo Action Rex ang mga nagpadulong sa police station, hubalin sa nagligad nga si Mana, tubtob nagligad nga adlaw. Agon nga lang tawon ang mga nawong sa mga suspitsado kay base sila man ang mga suspitsado sa pagpangkawat ng ilaman nga mga kasapatan dito sa Escalante, sa Calatrava, Tubuso, San Carlos, kag iban pa, no? So, sunod rin sa kay Kwan, sa kay Canto, nga kung ma-identify nila nga sila gimaning suspect, pwede man sila makapasaka sang siparar nga kaso. Sa Don Salvador lang mga kawat nga baka kag iban pa nga sapat, sunod kay Canto, sinikaroon nga tuwing 2021, mga walugid ang nagkadula dira
nga wala gid magkalakitan kag posible sila gid ni ang nagpangawat Aksyon Rexa. Ari si Canto angot sining. Ang tatlo na kailan sila sa Friday may question sila? Oo. Ano nga case din mamagin file sa ila? Ang CK 533 tayo Battle Wrestling sa Center Time 1 sa isang may possession farmat sa 8.65 na mayara nga isang possession possible. Aksyon direct sa porsyon sa palayag ni Canto angot sini. No? Nag-abyar sila Japon sa ibang padira di kung papadudong sa ilang sinitratapan agad maglantaw sa mga suspect kag magpasaka man sang kaso. Ang ibang nga balita sa Nogpo, way pa ni mag-claim Action Rex ang duha ka mga ginapatihan miyembro sang NPA nga nagkalamatay sa nagluntag ng enkwentro tinalikdan nga Biyernes ang aga dito sa mga Hacienda Raymonda, Barangay Kapitan Ramon, syudad sang Silay. Sunod diri kay Army Major Sinon Pansito, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, dako gid man ang tsansa nga maklaim ining babayi diri kay mismo ang New People's Army amo nagkilala sa iya nga mo ni si Kirima Lorena Tariman. Nitibo ini siya sang Legazpi Albay. Samtang ang isa naman diriya amo si Ka Pabling tagid lamang nga way pasang kompleto nga pangalan pero surokatan sito may name naman sila o galing hindi sila gusto nga katangos nga ihambal ini kay dapat ang pamilya gid. Kag nagalaom si Pansito or ginapananaw niya nga ining si Ka Pabling posible nga ini taga Negros Occidental gid lamang. Kag ginahulat-hulat na nga i-claim ini nasambit nga abang kay sining pamilya Action Rexa. Action Rex may nag-claim sa kanilang papangalanan. Okay. Kung ano ang ibigay ng family dito sa hindi naman magkamali. Yes po. Yung mga suspension ng mga kapilang pangalan because of now. Yes. Hindi na naman ginakonfirm ng MPs. Ganun lang muna siya. Tingnan muna siya. Pero taga saan daw yung pinaka-region niya, sir? Yung pinaka-area? Ang sipaw din nasa Negros lang siya. Oh, okay. Sir, yung babae, sir, ano ba? Estudyante ba yun, sir? Sa inyong pag-isiya? Action Rex sa portion gidamang sa palayag ni Pansito Angot Sini. Balita sa Nogpo. Action Brian Morden nag-report. Ito na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Aksyon Eric magbanwa sa BCPO. Life Extension na Vitamin D3 anay, no? Ang suplemento sa ikaayo gid sa mga katulanan tabaw kabudlay kung kaisa nga may Agapasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Eric
Magbanwa sa Bacolod City Police Office maki-update ta sining negosyante bla sa Libertado nga ginluthang ti negosyo isa sa mga ginalantaw sang kapulisan sang Police Station 6 ang motibo sa pagpanglutang sa biktima. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh, yes. Aksyon Rex, you have no more time there, ha? Ang gani man daw, ginaalas lang. Sige lang kay Lunes, subong, ha? Lunes, subong, ha? Gana, consider... Damo-damo gawat ang mga obligasyon mo. Gana, i-consider na ang Lunes nga mamals, no? Nga? Mamals. Mamals man? Ang gatiti, bla? Gatiti, gida daw, hindi ama. Ayo di purma. Sapat na gatiti, no? Oo. Mamals. Sakay Anving no damay lang nga pagpamati kay Dailin Alipunga. Dailin Alipunga. Mayong udto lang, ah. Yes, Aksyon Rex. Ara sila. Ara sila? Sige. Sige. Ang kaunta na yun, Las-las. Tuhikog ba? Las-las gida. Las-las po, akti bugturang o sino. Aksyon Rex, natarana karon nga adlaw nga ipaydalom sa operation ining si Ray Bibilio Sr. nga tumantok sa Cagayan de Oro pero may negosyo ini diri sa Bagsaka number 3 sa May Libertad Barangay 40 kag nag-start diri sa isaman ka apartment sa may syudad sa Bacolod. According sa kay Police Major Leo Stopang Hepe sa Police Station number 6, nagpundo ang bala sa sag-ang ni Ray Bibilio Sr. matapos gini siya ang iluthang sa to Sabado sang hapon dira sa mismo iya palaligyan sa isa ka persona nga sa di matapos ang insidente nakita ning persona nga may ginsakyan kag may nagaurat kadaan gali nga motorsiklo right after nga materohan din si Ray Bibilio Sr. Nasunod sa kay stop action Rex nga wala pa nila ini may istorya gid ang biktima kay siya to ka eksito ang health protocol nga ginapatuman sa Riverside Medical Center pas kay hindi pagilman ni siya makalawig hambal considering ito ang iya sining igo ari sa may idalom sang iya sining sag-ang aksyon. Rex pero ang motibo diri nga ginalantaw posible kung hindi personal may angot ini sa negosyo ni Ray Bibilio Sr. Yari si Police Major Leo Stopang Hepe sa Police Station number 6. Motive kita ginatutukan man mo ni ang una ang sa negosyo kag sa personal sa motibo man aksyon. So far ang aton din na mga lead ginapadalman aton siya ni nga negosyo kag may mga personal man motive aksyon. Amo natin ginapano na itubong ginapautikita sa aton investigador. So far sa mga records man daw wala siya mga kontra man aksyon. Amo lang yun parte sa negosyo ni aksyon ang isa sa mga motibo or mga gulo ginatutukan natin kag may mga personal man aksyon kay may kabudlayan kita nga makakomunikar sa buong teya kay tungod nga nabudlayan sa magambal aksyon. Kung haulat na namon subong ang result ng iyang swab para makatayo yun na kita nga makakoordinate man aksyon. Sa iya di nga parang tayo man to kaya mga bata hindi wala man sila may naduluman nga may nagpakog ni si aksyon or diri may nakaparecord sa police station aksyon. Kaya pati kami nga masolusyonan nga masulbar kini aksyon ang amo ni nga si Actually, si Police Major Leo Estopa, ang hepe sa Police Station number 6, nga mugit ang nagapanguna sa pagpakusisa sang sini nga kaso. Gamonitor sa imo, ang imo idol, si Kagawad Jopred sa Bata. Ba, way saya sa akong di ka pabatsyag yun. Yatay, mingit pag abriko, radio ko, ganyos kagid, no? Ba, timayo gid. Sa kapaway, sa mong ito ginahilanat si Kagawad. Sino? Si Kagawad ginahilanat. Kagawad Jofred? Oo, aras sa mong siya balay sa mong kapawayway. Kulang-kulang na idayan dito sa Barangay Robles, ah. Plo na guro, ah. Ha? Plo. Plo ano man? Plo pigado. Ang gina, Plo pigado, giguro Kagawad. Kagawad Jofred ang Plo, ah. Sabat na sa bulsa mo. Mahal lang pagpamati na kay Kapitan Chad man, no? O, si Kapitan Chad Perian. Oo. Kay Kagawad Jofred sa Panta. Wad po may walawad, ah. Ako ala na ang Plo, no? Plogin. Kung maghimugasa na ang... Pigado? Ang kwarto. Sige, ah. Sige, report kay ka sa Bacolod City Police Office. Una sa Balita, una sa Aksyon. Aksyon, Eric Magbalong report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Daligid lang aksyon na Roger Gotti ba balita gikan sa area sang syudad sang Cadiz, no? Why na di nga kung isa di ka talamdan din to siya tapok sa mga kaaksyon ta Evergreen Herbal Capsule amuning Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Go Tib gikan naman sa syudad sang Cadiz ini may kangtanan sa sining 24 anyos nga lalaki, street level individual or LSI, arestado sa Dagbay Bust Operation sang kapulisan. Yaring kaundan sa report. Action Rex, posible nga buwas pa sa alga ipasaka ang kaso batok sa narakpan nga isa ka street level individual sa operation nga gikasa sa Station Drug Enforcement Unit. Diri sa may Cadiz City PNP kahapon sa hapon mga alas 4:30 ang takna. Sa diin ni siya nga ka bypass operation gid patigayon sa Purok Mahigog Maon, Villa Barbas 1, Barangay Sunto, sining syudad sa Cadiz. Ang gindakop diri amo si Kit Adrian Disuyo Ibarilea, 24 anyos ang edad. Residente ini sang Dalan Rizal sa Barangay Zone 5, sining syudad sang Cadiz. Gintag ini sang SDEO nga isa ka street level individual kag na-recover sa iya nga posisyon kag control ang anom ka plastic sachet nga silyado kag ini ang may unod sa ginapatihan nga druga o konsyabo. Ginpaidalom naman ini sa Bahinsang Crime Laboratory kagamon na lang nga ginahulat agod nga makuha man ang result. Na-recover man ang pila ka mga illegal drug paraphernalia, labi na gid ang lighter. Nakuha man sa iya ang isa ka posporo nga dira man ginsulod ang anom tanan ka mga plastic sachet sa ginapatihan Cebu kag ang 500 piso bill nga gigamit as smart money sa pagbakal sang druga. Mga 1,300 ang bilis ang amo nga bulubanta nga bilis ang amo nga druga nga nagabugat sang 0.2 grams. Suro man sa kay Police Executive Master Sergeant Romar Bayuna nga mo ang nagpamuno sa Station Drug Enforcement Team sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Ditinado karon ining si Kit Adrian Disuyo nga subject sa Bahinsang Cadiz City PNP matapos nga ini kang gipatigayunan man sa physical examination kahapon na ginhatag man sa iya ang iya sinikinamatarong bilang isa ka akusado. Ginapabot-abot na lang sang kapulisan ang resulta sa crime lab agod nga maasikaso na pag file sa kaso sa piskalya. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Don't just throw. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Gotib. Balita naman sa siyudad sang Cadiz. Ang inyo sininabatian, wala gid lamang madugay. No? Kay Chris Linihan, may lang pagpamati. Chris Linihan. No? Thank you gid. Kag kalakip man sa kay Marlene Iscopel.
Kay Marlene Iscopel, taga Bago ni. May lang nga pagpamati. Thank you, Gid. Thank you, Gid. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby anay. Matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This is ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day, Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay
Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, punan ng mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo nadulanon dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
kampihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:35 ng aton oras. Alang-alang nagita sa tiyempo, hindi naging mahilot ha. O sige, kinitanay kita buwas mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad. Ma-sign off ma-sign off. Mapahunay-hunay tanay. Sige, nag-agda na kita sa masunod nga programang This is my life upod action. Well, masugaton, igasunod na sa diri ginamang madugay. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.